Ang pagtuon o kon ang education kabahin sang pagpanugas sang Ginoo sang aton kalibutan. Nga may tuyo nga ang tao makahibalo sang dugang pagid may tungod sa ila manunoga. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sang atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado inyo masonson nga host. Kag sa siningat iyon ang aton leksyon is about education. Gani ang akon subong nga mga resource persons nga aton na imbitar ang aton mga maestro, maestra diri sa School of Education o kon School of Arts, Sciences and Education diri sa Central Philippine Adventist College. Ang akon una ipakilala sa inyo, wala sang iban, si Ma'am Emeline Joy Aliusa Maglana, formerly halin sa South Cotabato, subong ari sa digatudlo sa madugay na nga panahon sa aton eskwelahan. Isa siya sa mga faculty members sa aton nga School of Arts, Sciences and Education. Ma'am Joy, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Nagpasalamat kid ko nga ari naman ako subong. It's a privilege for me nga makaservisyo ta sa aton nga mga utod. Yes, ma'am. Thank you, Gid, very much sa imong nga pag-accept sini nga invitation. Ang ako ni kadua nga pakilala sa inyo mga kauturan, amo siya ang Dean sa aton nga School of Arts, Sciences and Education diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Dr. Arnel Ferraren Arsenal. Engineer man siya by profession. Originally halin sa Katangan, Masbati, pero madugay na gid siya diri sa CPAC. Gani, kabalo na siya mag-Ilonggo mga kauturan. Dr. Engineer Arsenal, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor. Pasalamat gid ko sa oportunidad nga ginhatag sa akon nga makig-upod sa sini nga programa. Kagabay pa nga damo kita sang kutlo nga mga leksyon sa aton nga ginatun-an sini nga semana. Amen. Kanami engineer. Kanami sa imo gingamit kutlo. Okay. And that's really a real Ilonggo. And that's correct mga kauturan. Ako na inis lagi bitar kay subong mga utod. Ang aton leksyon may tungod sa education sa sulod sang isagid ka trimestre. That's why sa first blast ang aton nga pagtuon, I invited the Dean sang Education diri sa CPAC and of course Mrs. Maglana who will soon to be Dr. Emeline Joy Maglana kay managtapos na siya sa iyang PhD sa education mga kauturan. Hapang sa hindi pa ako na anay kamyon ining aton mga kauturan nga nagasuportar sang aton media ministry diri sa CPAC, Pastor and Mrs. Aragon, the Similiano Brothers, Dari and Dendo, mga pihidero siblings, Sheila, Jenna, and Alex. Ang mga magulutod ng mga Trinyo, si Marlene Trinyo Castellanes, Jonathan Trinyo, and then Anely Trinyo Perdido. Ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, Pastor and Dr. Refendor, Mrs. Myrna Castillo, Rose, and Joel Bantigi. Akon man ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Boracay, kaupod ni Brother Solomon Galia Jr. Si Sir Romulo and Mrs. Mercy Rubin dira sa Negros Occidental Conference. Si Vice Mayor Jeffrey and Mrs. Aneros Incoy
dira sa Hinubaan, SB member attorney Judy Bon and Mrs. Michelle Octavio, si Sir Joseph Dondon Pinunggan dira sa Hinubaan, Mr. and Mrs. Tony Gabat, the same thing. Akon mga kasimanwa dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Mga utod, hindi kita malipat. Ara gyapon kita sa Radyo Bandera kada Biyernes ang gabi alas 9 tubtob, alas 9:40. Mabatian man kita sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos kada Sabado sa ngaga, kag subong man sa radyo natin dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sining aton mga radio program nga aton ginapamatian sa karon nga mga panahon. Okay, Ma'am Joy and Doc Arnel, ari na ang aton leksyon 1. Apang sa hindi pa, ako na pangabayon kamo mga turan sa pagduko sa aton mga ulo. Sa sinigid nga tiyon, Ginoo, nagapasalamat kami nga ikaw mag-upod sa amon, amon nga pagtuon, upod sa amon mga viewers kag sa nagaplamati sini pinaagi sa YouTube, sa Facebook, kag bisan pa sa radyo. Ginatugyan namon ini nga pagtuon sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Joy sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Job 36:22. Nagasiling, yari karon ang Dios nagapahayag nga mataas sa iya gahom. Sino bala ang manunudlo kaangay sa iya? Amen. Kanami sa aton nga leksyon mga kauturan. Yes, I'm sorry, engineer. Engineer o conductor, the same thing. Yapon. Brother lang. Kanami man sang formal gid. Okay, engineer and Doc Arsenal. Ang aton leksyon is about education. Ang number 1 naton nga leksyon, subong nauna naton nga leksyon para sa September 26 tubtob October 3, education in the Garden of Eden. Ang edukasyon sa Garden sang Eden. Engineer, ano ang imo mahatag diri nga bird's eye view about education sa Garden sang Eden? Why nga ang hindi bala himpit na sila nga ang may edukasyon pa nga implement ang Ginoo nga nagtuga sa ila? Ang aton nga eskulahan dito sa Eden, matawag naton to siya nga isa ka model school. Yep. Isa ka model school. Kag although ang tao gintuga siya nga perfecto, pero kinahanglan paghihapon siya nga magatubo. Yeah, oo. Kay sa amo ni nga proseso nga siya nga nagatubo, ang iyang nga pagkapareho sa iyang nga manugtuga, ma-develop pagid pag-ayo. Yep, oo. Kanami engineer sa mga punto nga ang Ginoo gusto pagid nga ang tao magtubo. Kay bisan ano nga pagtubo sang tao, hindi gyapon niya malabot ang pagka-perfecto sang Ginoo. Despite nga perfect na si Adan kag si iba sa pagtugas sa ila. Yet ang ilang perfectness cannot even reach still the height of the perfectness of God. That's why nga ang edukasyon ara gihapon. Yes, Ma'am Joy. Sa gisiling man ni Dr. Arsenal, no, nga the Eden School, amo to siya ang modelo Yep. nga school. Maskin perpekto ang ilang environment. Yeah. Oo. It calls for growth. Man. Nga nalipay ta nga ang Ginoo ginbutang sila didto kag ang tuyo sa Ginoo nga the more they live or the longer they live, the more they would manifest the creator's characteristics. Characteristic. So samtang nga dagadugay sila, siguro akong ma-imagine nga nagsilingan si Mrs. White, mga gwapo si Adam, Yep. gwapa si Eve. Oo. Tapos, pero the more they live, mas magwapo pagid Iya, sila kag gan- maggwapa. Something like that. Physically lang na and other aspects also. Yeah, So, oo. Sa aton po, ma'am, no, kanami sa mga punto nga may growth. Kanami isang word kay nga growth nga ginahambal mo. Nga nagatubo sila. Kaya itong mga hilamon, katubo man to mo.
pagpanuga even do natuga na sila gatubo gihapon gatubo do hindi gid ma-reach ang iyang pagkatigulang nga mapatay siya kay tayong mga tanong nga tama na katigulang subong mapatay pero in the garden of Eden wala kamatayon but there is growth. Okay, much more sa intellectual aspect na dan kag naiba there is growth. That's why sa akong ginambal nga hindi ginila malabot ang height sang perfectness ang Ginoo despite nga may growth sila. Okay. So, nabala naton ma'am and engineer nga siya Ginoo amo ang teacher, siya dan kag sa iba amo ang students kag ang kainaiyahan ang nature is the classroom. Yes, Ma'am Joy. Classroom teachers kamo. Oo. Ano ang madugang mo sini nga mga image sa may tungod sini? Ang Ginoo ang ilang nga teacher and they had the best teacher syempre ang Ginoo to. Yeah. Pero ang kanami diri kay ang Ginoo ginset niya ang iya nga classroom pares man wala sa mga teachers Yeah, oo. nga let's say kung sa face to face pa ta subong nga classroom i-ready mo gid mo nga classroom may Yes. decoration ka ba dira or ano ang imo nga Yeah. ibutang para sa mas set ang mind sa mga Yeah. students nga pag kadto nila sa imo klase ang tuyo mo klase gid. Yeah. So, the Lord set the Garden of Eden kag kanami kay syempre perfect. Yeah. Tapos amidst nature and they have so much to learn. Nagsiling gid dara ang Ginoo nga damo ila dapat nga matun-an Yep. sa to nga panahon. So, kanami siguro sang setting gina-imagine ko, Pastor, Yeah, oo ang no. setting. Imagine. Perfect ang manunodlo and then I do not know Doc in Arsenal kung may lesson plan siya ang Ginoo. Yes, engineer. Ang masiling ko lang, may ara man sila nga ginatawag nato nga curriculum nga ginasunod. Oo. Kag ang nga curriculum may mga elemento. Yeah. Kag ato makita dire nga sini nga curriculum ari dire ang elements of worship, Yeah. of study, labor, Yeah. recreation or relaxation, Kanami, and yeah. relationship. Yes. Ano yung mga elemento nga ito Oo. makita dito. Kaya sang paghimo sang Ginoo sang kalibutan, on the seventh day, God rested, Yeah. and then He blessed Okay. the day. And we can assume that this day, amo ni ang ilang adlaw sa pagsimba. So part sa ilang education. Yes, Education. Ang worship, dayon may pagtuon sila. Labor, gitagaan sila ulobrahon sang Ginoo. Tapos siguro ma-imagine taman nga si Adan kag si Eva to gampang-hampang man to sa mga mga animals. Mga animal, Oo. mga sapat, Just like sa subong banga may mga horseback riding. Yes, Siguro oo. sa ila may mga lion horseback lion back Lion riding. riding. Oo, mga Yes. gampang-hampang sila. Posible part sa ginaya. ila nga, Yeah. nga relaxation Learning and recreation. process. Oo. Sa, And in that labaw sa part. tanan, ara ang element of relationship. Yeah. So relationship ni Adan sa kay Eva sa kay Adan, tapos relationship man nila sa mga Yeah. animals, Yeah. sa even sa ilang surrounding environment. Yeah. Above all, relationship with God. Yeah. Kaya isa sang part, no, sang education, ma'am, nga effective education is that teacher will be able to establish a relationship sa iyang mga estudyante. Kaya kung ang relation mo establish, may trust and confidence. Oo. So, ang estudyante magsalig sa teacher, magsalig sa ginatudlo, sang manunudlo, sang teacher, kag nga ma-enhance ang relationship. Yes, Ma'am Joy. Sa atong nga leksyon Sunday, first school, may tuyo ang Ginoo. What is this purpose? Yeah, may ara gid siya tuyo dito kay balik ta sa ginhambalan Sir Arsenal ang curriculum. Yeah. Kay sa curriculum if you make a curriculum may other objectives. Yeah. May lesson plan gito ba sir? Yeah. Okay. Amo nang curriculum sa Ginoo Yeah. nga gin-set sa ila kay Yeah. it's the development of the whole kay whole Yes. man. May objective, may vision, kay may purpose mo. Oo, Atong ang leksyon purpose niya. nagtudlo sang purpose. So ang purpose niya dara is di ba nasiling diri sa Genesis nga let us make man in our own image. Okay. So amo ang purpose sa Ginoo nga mapakita ma-manifest niya ang iyang characteristics, ang iyang character sa ila. Yeah. Kay amo man to sila let us make man. So ang purpose sa Ginoo nga mapakita gid sa tao ang perfection sa Ginoo while they are studying, while they are involved in the curriculum. So amo nang purpose and another thing daw ginset gid sa Ginoo ang classroom. So sa Eden sila. So and then God gave man
responsibility. Yes, responsibility. Oo. Kay even psychology karon no naga tudlo gid sa aton nga if man has a responsibility, it will lead to his happiness. Yes. Makita naton diri gani kung kisa diri sa dorm nga ang kadamo sang board nga mga tao. Makita nako ang board nga mga tao sa akon lang mga estudyante sa akon observation. Tung wala bala sing ginaobra. Magani. Daw wala obligasyon, daw gapawala lang. Pawala They get lang. bored nga. Yes. Masiling nga ma-board ni sila karon nga kadamo man Kadamo tani sang- damo obrahon. Damo So, obrahon, oo. responsibility ang ginhatag ito sa Genesis nga God told man to tend the garden. the garden. Tend. Genesis 2:15. Yeah. So, ara dara gid ang elements nga ma-develop gid sila fully kay ginaman na gid sa Ginoo ang setting, ang classroom, ang curriculum kag gintagaan niya ang tao sang responsibility. Yes, yeah. I will ask the Engineer Arsenal about the relationship of responsibility and happiness. Apang hindi pa ko makatag sa iya. Kanami isang ginambal ni Ma'am Joy, mga utod, nga may tuyo ang Ginoo. Kaya nagsiling ang Ginoo, nga let us make man in our image. Sa aton pa isa sa mga tuyo sang Ginoo, nga ang tao mag-come up sa image ng Ginoo. Mag-come up sa who is God. So, amo na i-develop ya agud nga magdugang pagid ang ihibalo sang Ginoo sa tao. Di tungod sang sala nadula but at least sa atong leksyon aton ni matunaan karon nga may re-education. Yes, engineer. Ano ang relasyon nga ang mag-happy ang tao when there is responsibility? Ang isa ka estudyante kung tagaan siya sang responsibilidad sa Yes. iyang teacher, kung yan batonon nga with love no, and willingness, Oo. di rin niya ma-experiensyahan ang satisfaction. Yeah, and So that's sa iya correct. ginahimo ang iyang responsibilidad, Yes. makita niya nga, nigali akong ginahimo, Oo. may ara man gali ni siya kapuslanan. Kapuslanan. So, madiskobrehan niya sa iyang responsibilidad ang essence of purposefulness. Yes. Yeah. So, And that's correct. so- After we have done, engineer, you have done a lot of education, a lot of schooling. Nag-engineer ka, nakapasar ka sa board, nakatapos ka sa imong PhD. Okay? And then, after kanami isang feeling, nga you're done. Okay? After you have finished all your struggles, there is happiness. Ang bata, kung tagaan mo si responsibilidad matapos siya, satisfaction. Yeah. Manjoy. So nakita sa Ginoo ba what is in Adam's heart kay siya man ang naghimo no sa tawo. So nakita gid sa Ginoo nga dapat gid gali ang tao may responsibilidad siya. So amo nang sa aton nga leksyon karon man's responsibility is to show the image of Yes, God. of God. Galing lang kay syempre because of sin daw oo. na utod na siya ba ang Yeah. tinutuyo sa Ginoo na utod. So, Naupangan. Oo. Naupangan. Yes. Okay. Uh, Yes, go ahead, Pastor. engineer. Kung sa aton nga paghimo sa aton nga responsibilidad, aton makita nga ang iban na naka-benefit sa aton nga ginahimo, makagain man ta sang satisfaction ka Yes. happiness. So, Oo. Kanang- malipay man ta na makikita ta sa aton mga estudyante nga nag-graduate na ba? Gani, oo. Or itong mga estudyante ta nga sang una sa diri pa sa eskwelahan daw Struggle. struggle sila kag iban gapasaway. Oo. Pero after many years magbalik sa aton mahal, uy sir, salamat gid sir sa tong mga leksyon nga amo natunan Yeah. sa imo. No, malipay kita. Oo. Kag And isa ko that's ka correct. experience pastor. Oh, okay, go ahead, sir. Engineer. May nagkadto sa balay. Mm. Itong estudyante ta sa una nga na disiplina man. Pero nagtuyo lang gid siya kadto sa balay kay pagpasalamat. Oo. Hambal niya, sir, salamat gid sir sang disiplina nga ginhatag ninyo sa akon. Kag subong sir, amo na ako ni. So, Oo, nalipay gid ko imagine, kag oo. nagpray kami. Sabi ko say before you go
let me offer you a Yeah. prayer. Nalipay man siya. And then, mga kauturan to na kami ni Engineer Arsenal, upod kami kinusang una sa mga disciplinary committee. O kagi chairman si Engineer Arsenal o Doc Arsenal sa disciplinary committee. And then we have disciplined a lot of students, but many of them are really successful. Kaglipay ko sir, karon makita ako kung mga estudyante nga sa una ginawa lang nga paninguha, wa isang bugas o isang ano ni, karon they are somebody, they are already in the leadership position. Monday, intrusion. Ma'am Joy, ano ni siya ang atong leksyon diri? Nakaano dara na ang title dara intrusion. Kay makita naton sa Genesis 1, 2 kanami ang descriptions, Yeah, no? gani. Everything that God made was good. Was good. Created, it was good. It was good. Dayon galing lang may nakabutang dayon the serpent ang gani. image of serpent nagsulod na sa istorya. And daw naka dayon ba daw may nabutang dayon nga lain sa goodness, no? Lain sa sa description nga good. So ang presence naman karon sa serpent nga anong description dira? Cunning, Oo, gani. shrewd, Shrewd. ano pa na. No, So, sa Ilonggo, malimbungon, malimbungon, dayaon, oo. ang common language sa mga street people, maro, mga klase sa Okay, ano. oo. Yes, ma'am, go ahead. So, out of perfection may ara nga nagsulod. So na-intrude, there was an intruder kag naano gid siya. He was also successful, no? Daw successful siya sa pag-ilad kung sa ano pa sa Cebuano, Cebuano sa kay pa. sa kay Pag-into, Eve, oh, sa pag-into. pag-into sa kay Eve. So amo na nga daw naguba ang perfection. Perfection, Wala oo. wala na. So it Ganun. changed the environment. Na-change na ang Yes. environment sa Eden. Yes, engineer. Ano pang imo idugang diri? Kay di may nagsulod na tani kanami na to nga classroom kanami na to sang relationship dira na. Oh, correct. They are doing the curriculum nicely na yet somebody intruded. Yes, anong natabo engineer? Sa pagsulod ni Lucifer, nag-introduce dahil siya sang butig or lie. Oo. Ang problema to, kay ni si Eve, tani kay daw na nabantayan naman niya nga may butig to nga gi-introduce sa iya. Hindi amo, Yeah. Galing kay iya kung sa Cebuano pa iya bagin tubayan. Gintubayan. Tubayan yang istorya amo ni. So amo ni Sa ilong gyapon tubay gyapon. tubay po no. So amo ni kisa akong may makita tagani nga mga daw may pag-into na ba pangilad. Tapos sa atong tubayan, Yeah. Mailad most buta? likely maabot gid ka sa punto nga mailad gid. Gani. So leksyon ni para man sa aton Yes, nga. and that's correct. Oo, Nga bisan kay balo ka na nga daw ilad ni. Oo. Iyat gintagaan mo Oo. opportunity. Oo. Imo gyapon gin istorya. Oo. Dani ginbiyaan mo lang to. Okay na to. Galing kay nagpabilin pa ka istorya ka. Ilad ka. Ma'am Joy. Amo gali ng leksyon naton nga kung ma-feel na naton nga daw hindi ni amo Hindi haw. amo. Hindi na kita na naton tubayan. Okay? Yes. Ang mangingilad mong good pastor. Wise gina sila yan. Makabalo na gid sila nga ano na may Pamagi. mga di ba wala man talaga sila nga mga salesman mangingilad. Pero it's ano ba nga you will be trapped na Yeah. kung sa mga kay atutuyo man gid to ni Lucifer Yeah. nga ano na Nga ilaron. ilaron gid siya. So gitrap niya gid. So amo na nga bantayan ta gid nga may commentary man dara si Mrs. White nga ginahambalan gali ni sila ni Eve kag si Yeah. Adam nga mas maayo nga upod ka mo maglagaw. Oo, kay syempre ara na ang instruction sa Ginoo mo nga do not touch gid to no. Hindi gid ka Hindi gid magpalagit. magtandog Oo, gani. hindi oh. magtandog sa Kag much more hindi gid magkaon. Oo, sa- Kay sa bisan street. magtandog lang it's already a Yeah, a violation. violation. Much more magkaon pa gid ka. So, ara naman kay Eve, nagsiling gani siya nga nagsiling ang Ginoo nga kung magkaon kami sina, mapatay kami. Gintubayan dayon ni sang serpent kag nagsiling ang Ginoo, you will surely, no, you will surely not, you will not surely die. Oo. Ara dar ang word nga surely sa Oo. si Oo. ang serpent to Yes, nagsiling. oo. Galing lang kay Eve daw wala bugat kay nagsiling lang siya nga hindi kami mapatay. Wala tong surely nga word. So medyo nakasiling trap ko na ni nakasiling na Yeah. ang serpent. It's Ka- my chance. Kag ang serpent siya, ma'am, si Satanas siya, grabe gid siya. Pila ka PhD ang kay Satanas on deception. Kag di paghambal ni iba, nabalaan dayon ni Satanas. As what
we learn, sir, ma'am, nga si Satanas hindi makabasa sa aton utok. Pero mainterpretarya kung ano kita maghambal. And that's it. Kag ano ang aton giyo. He cannot tread inside, but in our action, Satan can right away interpret. Much Yes. more when the first word comes out from our mouth, Satan can interpret dayon. Yes, Engineer. So amo ning careful gid ta. Kag sa aton man subong educational system kis may mga gina-introduce nga mga theories Okay. nga against sa Bible. Sa Bible. Or So, mga philosophies Yeah. or just Oo, like oo, yung and that's evolution correct. theory. Kanami no? Go ahead, Evolution Engineer. theory. Oo. So, okay man nga ato ni siya studyhan, pero magbantay gid ta. Magbantay gid ta. ta. Kaya na kung ginahaluan basang haluan sa Biblia, so mahimo na siya nga theistic Amen. evolution. Oo. So daw medyo namin na matiyon Ma'am Joy kay theistic evolution ara ng Ginoo tapos evolution man gyapon. So bantayan tagid ni siya. Yeah. Nga kung aton man ni tudlo sa classroom pero i-balance tagid nyo pakita tagid pag-ayo nga ang creation amo gid ni siya ang matuod kay Yeah. ginpasikad gid ni siya sa Biblia. Yeah. Oo. And that's correct. Kanami engineer sa imo nga kuno before I will give Ma'am Joy. Kanami sa imo nga bisan sa subong naton nga presente. Ari gyapon ni ang technique ni Satanas sa pag tentar sa kay iba. Okay, ang imo nga word nga theistic evolution. Theo means God. Oh. Okay, daw Diyos nun. Pero Diyos nun. evolution. Oo, pwede mo na masimpot. Hindi gid sila That's why kamong mga estudyante kita mga kauturan, let us be wise enough. Nga daw kanami sa mga term kanami sa mga presentation only to find out na sulod ka na, nahimo ka na, nakasala katulad ni Adan kag na iba. Yes, Yeah. Ma'am Joy. Kay kung kisaman pastor kung mag-study o magbasa ka or karon damo na mga philosophies nga gasulod kung kisa ka nami ang presentation Yes, nami that's correct. like kay Satan no nami ang presentation. So amo gali na ginasiling nga ang temptation does not come in bad forms inang Yes. pangit lantawon Si kay siya- Satanas hindi nagitsura nga daw kalaw. I know Satan is coming to us to tempt us in a nice in a nice way. way. So, Yes. amo na nga kung mag-study ta mga philosophy studyhan na naton tapos makasiling kung kisa atong mga estudyante no mamangkot nga amo sini. So, nami gid na nga mag-guide naton sila nga what does the Bible say? What is our stand? Nga klaro man Yes. aton stand as teacher. We don't indoctrinate our students pero kung pamangkoton ta sa aton mga estudyante ano aton stand. Klaro-klaro nga we stand Yeah. on this. Yeah. Derita nga side hindi dere sa pihak. Kanami sa mga punto nga kung pamangguton ka sang estudyante may tindog gid siya, may stand gid ang teacher, and that is what about God. God was the teacher of Adam and Eve, and God instructed them the right way. Kag God has really a purpose, kag the outcome. Pero ang naitabo gintagaan pang duwa-duwa ni Satanas. Oo. Kag wala klaro yang outcome ni Satanas. Hindi kung siya magtudlo, way klaro ano may tabo. But God has already told Adam and Eve the outcome, kag ano ang resulta kung magpadayon kamo sa pagtuon. Why nakikita time? Yes, ari kita sa aton nga Tuesday nga leksyon, missing the message. Yes, Engineer, ikaw akong Tagano na. Sini nga punto, ato makita diri sa Genesis 3 3, verse 2 and 3. Oo. Nga ginsulit ni Eve ang ginhambal sang Ginoo, pero ang hambal sang Ginoo nga you will surely die. Pero sa pag-relate niya dito kang Satan, naghambal lang siya nga we will die. So wala na ang surely. Oo. So makita ta nga daw why niya ginseryoso Magani, pag-ayo ba? and that's Why niya kanang- pagseryoso Oo. hagid pag-ayo. So amo ni ang leksyon nga makuha ta nga dapat seryosohon tagali gid ang Oo. pagtuon. Ang pagtuon. Pagtuon sa Biblia, pagtuon sa ato nga mga leksyon, seryosohon ta. Oo. Kag kung mamis gali ta nga punto daw hindi maayo kay ang iya resulta hindi man maayo. Yes. So daw na-connect ko ni ba ni nga word yes, na surely. Yes, yes. Na-connect ko dito sa last verse sa kuan.
last verse sa Revelation, second to the last nun siguro na siya sa 22:20. Yes. Nga naghambal dito nga, surely I come quickly, hambal ni Jesus, surely I come quickly. So kung kuhaon ta ni nga ang surely, kuhaon ta man ang quickly, daw mapati man ta balik siya pero wala pa man daw. I will come. Oo, daw dito seryosohon ba? Daw delikado kung maglinog ni kag simba ko maapilta. So man ni seryosohan ay gid gali ni. Yeah. Ang atong pagtuon kag atong pag-alagad sa Ginoo. Yes, Ma'am Jo. May danger gid gali pastor kung mamista ang instructions. Yeah, oh, yeah. Oo. And that's Kay, correct. Nagsiling atong lesson, God was very clear in His instructions. Nagsiling siya nga, hindi ka kaon sina, hindi ka mag-uyat. Kag nagsiling gid ang Ginoo nga, hindi, mapatay ka gid. Kung sa Ilonggo pa na, kay surely na gid sure. Pero kay, daw taken for granted lang siguro ni Eve. So, and kung maghatagan instructions ang Ginoo, He expects gid nga, we follow. Kay clear iya nga instructions. So we are expected to God follow. knows the outcome sa instruction. So, yes, kag go wala ahead, ma'am. sing pangilad ang instructions ang Yeah, Ginoo. and that's Wala correct. sing pangilad. So, clear instructions. Amo man akong kaysa nga, di ba, kung kita teacher maghatag instructions, ga-expect gid nga ang aton mga estudyante magsunod gid sa aton instructions. So, that's why, makasiling estudyante nga akong grado amo lang ni paglantaw gali nga, did you follow instructions? Ay, na-miss ko gali, ma'am, or things like that. So, may consequence ba ang hindi pagsunod sang instructions? Yeah, and that's correct because we teacher gatudlo ta because we know the outcome. Nga kung sundon lang amo kining may tabo, you will be able to know what I am trying to emphasize. On the part of Adam, sir, ano ya ang sala ni Adam? Oh. Tung kay Adam naman, kay pagbalik dito ni Eva sa iya, daw nasubuan gid to siya pag-ayo kag balaan niya kung ano ang consequence sang sala ni Eva. Oo. So siguro na panghuna-huna niya nga si Eva mawala na sa iya. So sang gin-offerad man siya sang amo to nga fruit. Ti nagkaon man siya daw na pressure siya ba? Oo. Kag napanghinayang siya nga mawala siya si Eva. So isa to nga daw and that's correct. di man maayo nga iyan na imo ni Adan. Tuturan no tuod mahinayang kita madula aton ang sawa. Dula aton mga bata aton bana. But ang punto dira nga let's stand for what is correct and what is right. Ma'am, regaining what was lost. Anong imo diri nga mauna? Kay pagsulod na sang sala, ang curriculum dapat i-reformat. May reformatting sa curriculum. So, the image of God, ang imahe sa Ginoo na dula sa tao, na dula sa ila Adam and Eve. Kag even creation gani, di ba? Yeah. Siling dira ang Bible nga, even creation rebelled against man. Yes. Kay siya manggita nito ang prince. Di ba si Adam was given dominion. So, do siya gid ang prince or king manggani there is earth, pero even creation rebelled against them. So, amo na nga dapat i-regain what was lost. So, karon ang edukasyon subong, part gid sa edukasyon is leading students back to the original state. So, amo na nga, kita man mga estudyante man ta sa Biblia, mga estudyante man ta sa Ginoo. So, amo na nga, balik gid ta. So, we are on the process of regaining what was lost. What was lost. Yes, engineer. Ako nakita dire nga ang part sa pag-regain or sa pag-re-educate sa kay Adam kag Eve is ang redemptive discipline. Redemptive discipline. So, dire gintaga ang ilang nga pag-obra, gapatulo na gid sila sa singot nila. Kag hindi na gid pareho sang una, pero it was part of the redemptive plan of the Lord nga ang ilang nga pag-obra, ang ilang mga hilikoton nga para sila mabalik gid sa Ginoo. So diri ko nakita ba nga ang disiplina importante gid gali. Nadili lang naton siya ba pabayaan kung may nakasala, pabayaan ta lang. Hindi dapat gid nga may ihatag man ta nga pababatsyag sa estudyante ba. Not for the sake of
of kicking him out. kicking him out, or just giving punishment, Oo. not punitive in nature, Yeah. but redemptive. Yeah, Para siya, nga babalik mabalik siya. Oh. Oh. Kaya dito Yes. guys sa Garden of Eden, Yes, di ba ma'am. gipagwa gid Oh. sila pastor? Magani, ginpagwa gipagwa gid gid sila. sila. It's a punishment gid sa Yeah. punishment kay anon siling ni Mrs. White dara. They cannot live in the perfection anymore. Yeah, oo. So ang punto nga may ara gid pero ang Ginoo man gud pag redeem sa aton, imagine si Jesus gid ang nag-redeem. It took it took God's son. No, daw mahal ang Yes. mahal ang price. Mahal ang price ng redemption. Mahal ang price. But the idea, mga utod, is that nakasala sila. Na-collapse gid ang education, okay, ang pagtudlo, ang ilang knowledge, but yet wala sila ginpabayaan. What is good with God? Wala sila ginpabayaan. Kanami isang word ni Engineer Arsenal about redemptive. Nga ang aton pagpina sa aton mga kabataan, hindi kay bakulon ta tubtob mapiang. Tagaan ta sila sang punishment in order for them to come to their senses. Kag amo na si Adan kag si Eva came to their senses after they have seen kag it started again from scratch. Ang ilang pagtuon until ini nga education until today. Ang education, true education is knowing more about our Creator. Yes. Wala na kita sang time, ma'am. Last word ni mo, ma'am. Joy. So, sa bunga panahon, we are still under education nga inang hindi na tong sa Garden of Eden, but Okay. restoring back na. We are redeemed already by the Lord. So, Yes. amo na siguro nga ang aton obligasyon is magtuon na gid ta kung ano ang instruction sa Ginoo. Kay ara na ginhatag niya na tanan. It's a matter of us knowing, studying, and applying kung ano Yeah. ang iyang mga instructions. Amen. Yes, Engineer, last word. Hambal sa libro nga education, godliness, godlikeness is the goal to be reached. Amen. So, amo ni siya ang goal sang education nga kita mabalik dito sa original nga Yeah. karakter nga ginhatag sa aton sa Ginoo. Kag ang source sang education way iban kundi ang Ginoo si Jesucristo. Yes. Kay hambal da sa Colossus 2 verses 2 and 3, in Christ are hidden all the treasure of wisdom and knowledge. Sa kay Kristo nakatago ang ning mga mahalalon nga kaalam kag pag-intindi. So dapat back to Christ kita. Yes. Mga utod, wala na kami kita sang panahon, but nevertheless, amo na hatag ni Doc Engineer Arsenal ni Ma'am Emilyn Joy Aliosa Maglana ang mga eksakto nga mga punto. Apang mga kauturan, may isa pagid ka punto nga akon dapat ipaabalo sa inyo. Nga ang edukasyon naghalin sa Garden sang Eden na nadula ina, na amusingan ina, naguba ina, and then now through Jesus Christ nagbalik ang aton re-education through pinaagi sa kag ang redemption man ginpasulod nga pinaagi sa iya we can go back to the original. Little by little we can go back. There is still hope, mga kauturan, sa aton. Even though nakasala na kita, but we have still the hope. Despite na pinahan na kita sang sala, we have still the hope nga ang education. That's why amuning aton leksyon sa bilog nga trimestre. And I hope hindi ka mo magkataka and continue studying with us kay we will be learning more about education and bringing back the lost to glory nga nadula dito sa Garden sang Eden. Akon pangabayon si Engineer Arsenal sa pagduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Okay, let us pray. Halangdon nga Dios nga tuburan sang kaalam. Amen. Nagapasalamat gid kami sa imo Ginoo sang imo sa paghatag sang sa amon sang kaalam, sang amon nga pagdiscuss sang amon nga leksyon. Yes. Gabay pa nga maintindihan namon nga ang edukasyon magadalagid sa amon sang malig-on nga pag-alagad sa Ginoo, pagkilala sa kang Ginoong Hesus, ingon nga amon nga manluluwas. Kagabay pa nga ikaw magapadayon sa pagkamaayo sini nga programa, kagabay pa ikaw man magpakamaayo sa mga tanan nga mga listeners and viewers. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manluluwas. Amen. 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 Amen.